Western Visayas na record kahapon ang pinakamataas nga numero sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa isa ka adlaw. Humalin nag-umpisa ang pandemya. DOH-6, aminado nga pila sa mga results. Ang masobra na 2 ka semana nga na-delay. WVMC SNL may masobra 2,000 ka mga backlogs. Si John Sala nakatutok. Sa ginpagawa ng Department of Health 6 Case Bulletin number 157 na record kahapon ng 230 tanan ka mga panibagong kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Ini na ang pinakamataas nga numero sa mga confirmed COVID-19 cases sa sulod lang sa isa ka adlaw. Bangod sini naglabot na sa 4,684 ang mga confirmed cases sa reyon kung sa diin 2,301 ang active cases. Ginako naman sa DOH-6 nga ang rason sa pagsaka sa mga kaso among delay sa pagpagwa sa mga test results. It could be nga resource pa na sa mga cases na nakita natin 2 weeks before, naging swab natin. May mga delay kita nga iban. Suno sa WVMC SNL, 2,000 pa ang mga backlogs ng mga specimen sa laboratorio. Ang na-receive naman last night, maski holiday, 774, maski Sunday, 224, maski Saturday, 876, ang Friday, 1,243. Naghinyo naman sang paghangop sa publiko si Abelio ilabi na nga madamo sa mga nabaton nga mga pagpakamalaot ang WVMC SNL gikan sa publiko. Ang nalainan ko lang is because nga ang mga tao has been continuously bashing us and calling us kag magpinangakig. So how can we perform? Kag how can we work kung amo na bala ang environment? Upod kay Cirilo Duque, John Sala, 1 Western Visayas.